Sino ang tatay mo? Binalaybay ni Ilonggo Dad. Ginatawag ta siya nga erpat, papa o kun tatay. Ginakilala nga haligi sang aton panimalay. Siya ni permi nagapakadlaw kagapaugta sa aton nanay. Kay iya subong adlaw, aton siya italakay. Hindi tanan nga tatay palarehas. Lain-lain nga sahi, may putot, may taas. May tambok, may niwang, may maskulado. Iban itsura modelo, iban daw boksingero. Pero hindi lang sa itsura wala ga palareho. Sa ila pagkaamay, galain-lain man ang estilo. Isa-isahon ko ini para sa inyo. Pangitaan nyo di ang mga tatay nyo. Unahon ta ang klasiko nga breadwinner sang pamilya. Isa kaamay nga kahibalugid mangita sing kwarta. Ang pamigado sang kabataan hindi iya maagwanta. Gani wala siya labot bisan kapoy na sa pagbaka-baka. May madinuagon sa patag sang negosyo. Mga big boss, mga dalagkuan nga sweldo. May sa construction, sa ospital, sa opisina kag gobyerno. May ara man OFW kag obra sa barko. Mapamanggaranon man o konpigado, oras kahidlaw kag kakapoy ang ila sakripisyo. Pero sa subong nga panyempo damo na ang nagbago, ang detached breadwinner nga amay hindi na uso. Gani magkadto kita sa pihak nga bahin. Ang tatay naman nga sa balay nagapabilin. Ang amay nga galuto kag sa bata gasibin. Ang galaba panapton kag panilhig sa hardin. Ini sila nga mga tatay kabalo magpahigad. Kay kahangop sila nga si Mrs. ang gabayad. Samtang gaubra ang nanay sa luya ang panimalay. Houseband kung kabigon, mga bata siya gabantay. Sa isa kaamay ang ini nga papel hindi tradisyonal. Ang pagiging balay nun imbis maging profesional. Abis ang iban siguro ini mahapos. Pero sa tuod lang ang kabudlay sini hindi matakos. Bilin sa balay nga daw sulugoon, under desaya kung kis ason lugon. Pero ang responsibilidad nga iya ginatuman, puwerte ka importante suga sang puluyan. Siyempre may ara man kita sang ginatawag na hybrid. Gapangita siya kwarta kag sa balay ga ulikid. Houseband kag breadwinner rolled into one. Gabuligay sila sang iya significant one. Makadto naman kita sa pinamatasan. Diri ang mga tatay nagasari-sari man. May strikto, seryoso, kag kung manulok delikado. May ara man sang joker kag permilang galangulango. May mga tatay nga tanda sa transaksyon. Sagad mag-istorya kabalugid magpatigayon. May ara man nga tanda sa pagpangayo. Abilidad elektrician, panday kag tubero. Iban nga mga tatay tuman kaalamon. Da abogado kung imo ba ison. Siya ni imo ginapalapitan kung may pamangkutanon. Sa kapiho ya mag-esplikar bisan sa lapa imo gid patihon. May mga tatay man nga woke kag sensitibo. Kahibalo mag-inchindi sa mga balatsago nimo. Daw sila paya ang mas gusto mo sugiran. Kay sila ya kalma kag ikaw ginapamatian. Kalabanan sa mga tatay, damo sang abyan. Ugaling upod sina ang bisyo nga dapat ihagan-hagan. Gani, ara man kita para sila bantayan. Hindi para pauntaton kay ila man ni kilanlan. Ang iya utot, iya padayaw. Sa imo pagsimhot, iya dayon ikadlaw. Mga tatay, lain gidya ang ila presensya. Sa pagpangabuhi, makabatsyag ka kumpiyansa. Gani kung anuman nga sahi ang tatay mo, kung anuman diskarte ya sa pagpadako sa imo, isa lang gid ang akon masigurado, maayo nga kahimtangan ang gusto ya sa imo. Gani ang mga tatay, aton gid pasalamatan. Kung wala sila, ano na lang man? Hindi magkahuya isinggit naton ululupod tanyo. Bata ako sang tatay ko. Sino ang tatay mo? Binalaybay ni Ilonggo Dad.